Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mustoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya The One Royal Knight for Men. Iyan ni siya ni Dolce and Gabbana. Te, panglalaki ni siya, pero kung luyag mo, sukso ka, bahala ka. Ano ni siya kung simutan? Bale, kahoy nga mainit nga spicy. Na amo na siya kung simutan, no? Kag-angay ni siya kung tugnaw sa gwa. Ang temperatura nga para sa iya is between 50 degrees to 7 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Mahamot ni siya kung gabi kagintawag ni siya nga Royal Knight kay feeling mo sosyal kagid. Te anong iyang mga nota? For the top, we have cardamom kag basil. Bao ang cardamom amo na ang spicy nga masimutan mo kag ginabuligan siya sing basil para maghamot pagid siya. Kag for the mid, may siya nutmeg kag pearwood, no? Ang nutmeg kahatag pagid sing gamay nga hamot nga hindi man gid spicy kaayo, no? Pero at least mahamot siya. Tapos may pearwood siya, no? Peras nga kahoy, no? Nami, no? Tapos for the base, we have amber, sandalwood, cedar, kag labdanum. Na ang amber, amo nang gahatag sing pagkainit. Tapos may duha ka kahoy, sandalwood, kag cedar, no? Nami. Tapos ang labdanum, gahatag siya sing do pagka-incense nga hamot na. Te, kung gusto magwa sa gabi kag mag-feeling ka nga kasosyal si mo, amo ni siya ang suksok ka, no? Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!